balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig baga palayag na sa sining adlaw sang Monday. Yari kita sa ika-22 ng petsa sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga estudyante ta, mga ginikanan, aga pa kay na nagbulugtaw na kay mayara face to face sa mga public school, no? Nagumpisa naman ang klase nila sa sining adlaw, plus man ang mga private school nagbulukas naman mga kaaksyon. And by November, pagaligad sang more or less duha ka bulan, November tong scheduled mo sang face to face classes mga kaaksyon. Aton ibaloon na sa bulan sang Nobyembre tuig 2022, no? November 2, 2022 ang muning skid sang DepEd nga mag face to face na ang both private and public. Mga more or less mga 27.9 million ka mga estudyante ang nagpadulong sa mga bulutuan sa sining adlaw. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kabay pang tibisan paano makalampuwas kita, no? Bangod sining COVID-19 nga more or less mga duha gid man ka tuig sobra nga ang kahidlaw balas ang tagsa-tagsa nga mag face to face kag magkilitanay ang mag classmates sa ila sining nga eskwelahan mga duha man ka tuig, no? Ang iban sini especially sa mga bata pa ati huya-huya pa pero makaligad ang pila ka adlaw mga kaaksyon ti masalyada na sila, no? Importante may social distancing, may face mask nga makita ang ato sini nga mga estudyante mga kaaksyon namon sa kanginan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. By the way, salamat gid kay Aksyon Nelson Patinio nga nag-take over sa ato sining program sa tong Sabado mga kaaksyon, no? Salamat gid Aksyon Nelson Patinio and sugod subong ari naman kita magpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto while nga nag-monitor kamo sa sining adlaw mga kaaksyon, tig-rigma na, tig-palanyaga na kay 11:54 na nga aton sining oras, no? Sa mga kaaksyon ta dira paghimos na para sa panyaga, no? Kung kamo
mahulangdang tao sa inyo tagsa ka mga puluyan. Importante makahimos na sang palanyagahon sa sining udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. While si Tropical Storm Floreta nagapadayon nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas, no? Kag nagasabwag sang iya sinimalain nga panahon, no? Ining pagruulan-ulan ginasigahom naton nga part ini sang bagyong Floreta, mga kaakson, because as of 11 o'clock sining nga aga, August 2022, may broadcast kita kag by 5 o'clock sining hapon another naman nga salyada sa aton sining pag-asa report angot sa Tropical Cyclone Bulletin number 6 na karon by 5 o'clock, mga kaakson, no? Si Florita para sa ibalos ang tanan nga naglagulag ni siya sa west southwestward sang pungsod Pilipinas sa Philippine Sea, no? Ang pinaka-estimated nga available data mga 215 kilometers ini siya sa east kasiguran Aurora, mga kaakson. May dala nga 75 kilometers per hour niya the center, kag may pagrubugso nga dala sa 91 or 90 kilometers per hour, no? Maro baskog gawas siya, kag ang pagrubaskog sini, mga kaakson, magalabot sa 220 kilometros per hora from the center, mga kaakson, kung ini siya hindi matunaw, no? Pero ti daw subong pa lang daw mabatyagan mo sa, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental wala gid man effect ini, pero sa nagaparakayon bla sa mga baybayon, paghalong lang aligmat, mga kaakson, kag diri sa aton sa Negros Occidental ang makonsider nga hindi gid man pa kuana way pagidman ti may pagulan-ulan sa mga nabukid nga porsyon naton, mga kaakson, no? Pero ti diri sa proper may pagpanalithi nga mabatyagan kita, mga kaakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamustang mga kaakson ta diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan kabayuntang nga okslang kita sining mga inuras kag timo-timo ng iban kag ang iban nakatapos na, mga kaakson. Sa mga kaakson tadra sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side nga nagapamati diri sa aton sining waragwag dalon ta karon dugay-dugay mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters on standby na, mga kaakson, plus ang mga balita nasyonal gikan sa news center sang Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta mga kaakson ta dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob malabutan sa aton sining waragwag sa sining udto, mga kaakson. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaakson sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon amon sa kahanginan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Dalo ni aksyon Marlon Hinovia.
Inimay kang tanan sa eleksyon sang Philippine Councilors League o kon PCL de Negros Occidental ginpatigayon subong adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Action Dale Salazar, Mascara Festival 2022 pagatungaon sa 3 kakaywatan, Mascara Olympics patigayunon sa unang semana sa bulan sa Oktubre. Sa balita naman sa BCPO sa Bacolod City Police Office, pamilya kag testigo ginahulat sang Police Station 2 makahatag sang panaysayon angot sa paglutang sa 22 anyos nga babaye sa Barangay 2 agud mapasakang kaso batok sa suspect. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita na aksyon na John Diaz, sinimay kang tanan sa 2,415 ka mga police personnel sa probinsya gin-deploy para sa seguridad sa pagbukas ang klase. Kag lalaki ginlutango sa gwa sang eskwelahan sa syudad sang La Carlota, Pilason. Sa balita naman sa patrol, mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Municipal Social Welfare and Development Office sa Banua sang Pulupandan, maghahatag financial assistance sa pamilya sang lapsag. Kagabalita sa special assignment, sigabalita ni Aksyon Art Tayhupon karon dugay-dugay, Office of the Civil Defense ginapalerto ang tanan nga mga local disaster management council sa Region 6 angot sa maulanon nga tiyempo. Lakip na ang pagbukas ang klase subong nga adlaw. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gotib, deployment sang kapulisan sa pagbukas sang klase ginpatigayon sa 3 ka mga areas, sa Cadiz, Sagay, kag Escalante. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Banwa sang Calatrava, anak sa Tanodo, nga anak sang tanod siguro nga naglutang sa biktima sa barangay Bulwangan, nagsungka sa kapulisan ang gulo sa love triangle ginatudlo mga kaaksyon. Kay ang suspect nito nakarelasyon sang isa sa mga biktima mga kaaksyon. Ay puwerte, no? Samtang balita naman kay Aksyon na vidya pasible sa Banwa sang Hinigaran, isa ka tricycle nakabunggo sa nakaparada nga trucko sa Banwa sang Hinigaran kagabi. Driver sang tricycle ginapatihan yara sa makahulubog nga ilimnon. Ay na hubog siya, nagdala pa. Relax na to, no? Sa balita nasyonal, 19% lang sang mga estudyante ang fully vaccinated antes ang balik eskwela subong adlaw suno sa DepEd. Signal number 1 ginbatak sa 12 ka mga lugar sa Pilipinas bangod sa Bagyo Florita. DSWD Secretary Erwin Tulfo ginmanduan ni Presidente Marcos nga mag-coordinate sa DILG sa pagpanagtag sa ayuda sa mga estudyante. Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated nagakinanglan sang 4,050 or 450,000 metrika tonelada sang refined sugar agod nga maka-fully operate o kung fully maka-operate ang ila factories. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige,
tutok lang sa atong sining balitaan, palihog lang like kag share sa atong sining programa kay tirahon tayo na dugay-dugay mga mensahe ninyo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Basta nubo lang ang mensahe hindi gid magpalawig, isa duwa lang tama na ng tamyaw no. Pa iba naman nga mga programa karon matamyaw na lang ni greetings na lang ni program tayo, hindi na ta magbalitan ayo ang iban ka kumod pa nga way kuno gidabasang iban ay nano. Isa duwa lang para maakomodar taman tanan-tanan no kay hindi man lang ikaw isa ang nagapadala mensahe. Ayos, sige daligid lang mga kakson, standby manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mahatag tanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa sining oras, mga kaaksyon nga nagatutok na diri sa aton sining balitaan. May nga pagpamati kay Jocelyn Song Comedia, Gian Resicio, Jinky de Aragdon, Ana Sinoro, Rochelle Folincio Susana, Ria May Ladio, Ray Flores Barriuga, and sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Herschel Sombero Miller, no? Herschel Sombero Miller, kay Vanermi Terra Digal na ini or yan lagid no ginasulin di tama kinsinde no. Salamat gid Vanimi or Vanermi Terra yan lagid no. Rodrigo Jimino no, Mike Jan Samol de Seba, Imbong Jocampo, Johnny or Jomi Bailado, Girly Nasnam Maravelio no. Thank you gida. Hiroyuki Tatsuki, David Baflor, Inday Blasa, Ryan Tagamulila, no? Ryan Tagamulila, Yorpo Selmare, Teresa Linaha Kayaw, Rocky Ritita Postrano, Homa Lumina, Lalaine Grace Ibarra, Sean Shoko, Merly Gonzaga, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon. And sa kay Star Mayo, ara naman si Star Mayo, salamat kid Star Mayo, kay Joy Drilon, and kay Ami Vidal, Lerna Daguno, Bibi Gregorio Yolo, Ira Kabansagan, Inventor Talurong, may lang nga pagpamati and sa kay Imbong Jocampo, ara naman, dali lang kay pangnantaon to diyan na yun sa kay Teresa Linaha Kayaw, Rocky Ritita Postrano, kay Merly Gonzaga, salamat gid, no? Okay. Ibon Buetcher, salamat gid Ibon. Thank you gid. Manuel Jan Gran Sapal, no? Thank you gid Manuel Jan Ong Gran Sapal, no? Okay. Herschel, salamat kita. Herschel Sombero Miller. Ayos. Cesar Bicaria, correct ni Sir Cesar Bicaria, no? Ga-monitor sa Abukay, Bataan. God bless po sa programa mo from Philippine Coast Guard Team, Basic Marep. Okay. Thank you, gid, Sir. Cesar Bicaria, no? Thank you, gid, Okay, sa Kayor Posel Mare, may lang pagpamati sa pamilya Yadira sa Barangay Kamalandaan, Kawayan, pamilya Yorpo Kagutang from Barangay Inayawan. Thank you, gid. Ryan taga Mulila, ga-monitor siya. Thank you, gid. Okay, Merly Gonzaga, Diding Alohamento, Star Mayo, ara naman, thank you. Romulo B. Castellanes, no? Ticket ko, ara kay guard, bilin ko sa iya. I need pounds. Ano nga ticket ni sir? Romulo Castellanes. Ano nga ticket ni sir?
Mike Jamoldi Seba, no? May lang pagpamati sa Moises Padilla dira. Mike Jan sa Moldi Seba. Greet ko lang happy birthday kay kagawad Pre Damian Portillo, no? Happy birthday kagawad Damian Portillo, no? Billy Albay, salamat gid. Elvera Hilogo, thank you gid. Okay. Okay, sige. Daijing kya. Thank you gid. PM lang para sigurado. Okay. Sige. Karon naman ang iban siguro kay mahinang kalaban, no? Daligid lang mga kaaksyon namon sa kanginan. Serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:11 na nga ton oras mga kaaksyon. Paring Alan Navales nagka-text man siya. Paring Alan Navales may lang nga pagpamati daw dugay man pre nga wala ka magka-text ba? Anong nangyari pre Alan? Ayos, salamat kita. Live extension coffee mix. Una sa tamang serbisyo. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita, may kang tanan sa Municipal Social Welfare and Development sa Banwasang Pulupandan, maghahatag financial assistance sa pamilya sang lapsag mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, handa ang pamunuan sang MSWDO sa Banwasang Pulupandan nga buligan ining pamilya mismo no sang lapsag matapos napatay gid kay na sang aga sa ospital ining lapsag. Now sunod diri kay MSWDO 3 officer in charge nga si Joy Salinas. Number 1 diri action Rex nga ginaksyonan gid no sang ila sining ahensya kahapon adlaw matapos nga nakalabot ang impormasyon nga buhi gali ang lapsag nga ginalagar gin lubong sang sining mag-live-in partner sa Pulupandan Public Cemetery. Now sunod diri kay Salinas,
madasig man actually niya nga sang nahibaluan action Rex nga buhi ni tigin pull out nito sa pansyon kag madasig nga ginadapatan sang nagakaigo nga pagbulong ang ining lapsag antes gilayon nga silo sa Valladolid District Hospital. Now sa karon action na Rex no sa iya kag ginpahig man gani diri na sa Linas nga personal sini kay na ginakadtuan ang number 1 ang WCPD, ang ikaduha ang RHU agud mausi sa man action Rex ang ginhalinan sang sining insidente kag para man matagaan sa ustisya ang kamatayon sa sining lapsag and prioridad karon sang MSWDO number 1 diri nga magahatag sila sang financial assistance sa pamilya mismo sang biktima para matagaan man number 1 disente nga lubong ang ini nga bata kag plano man diri ni Salinas nga iga paidalom action Rex sa counseling ang ginikanan sa sining biktima kay ano ning klase kapag lubong ni nila sa bata to primero man? Actually action Rex ginsulod gid sa ginwrap lang ni siya kag ginputos lang bala action Rex kag ginbutang sa pansyon ginbutangan sa tabon oo pero unfinished pa o kun wa pa ginbutangan Kasi sino pansyon to? Ara lang kang public na siya action Rex kay ina nga pansyon ginpadulungan namon kagina ni action na nani ang ina nga pansyon action na Rex amuning bulutangan sa mga tulan bala sa mga tulan na bala sa mga napatay nga gina-pull out sa mga dalagko abi o sa mga pansyon wala na tagiyang pansyon? Why na public ni siya action na Rex wala sa tagiya kundi ang yan na sang Dokumon o kumuna siya action na Rex no so kunti may mga tulanda mga tagtaka mga cubicle bala da action Rex kulang taon taga may lang bilgid man ning brutangan sa pansyon sang mga tulan dito na maging padulungan kay nagadto kita kay Rami Aurelio to action Rex galing kiti sa to say wala dito si Rami action Rex para makakuha man kata dugang nga mga impormasyon but anyway ginpahayag man diri ni Joy Salinas na handa gid no ang ila sining pamunuan nga mabulig gid financially para sa ila sa pamilya mismo sang nalisdan ari ang pahayag kag dala na diri ang pangabay hindi lang sa mga sa sining pamilya kundi sa iban pa action Rex nga mga nagabusong ari ang iya sini nga mensahe. O mga pamatanon man nga nagabusong or mga mother nga hindi din magkakuya or maghatdo kay libre ang serbisyo sa atong gobyerno sila na sila pinagin sa aton ng mga kay libre gid na so wala na dapat kita na igaagam-agam kay kung makadaan aton kita nagabusong dapat i-avail din natin ang services kay para sa aton pinadala na hindi so hindi naman pagkalimtan nga ang kakabata na atong ginadala is may right sila isa sa mga pinaka-basic na rights sa atong kabataan is to be born so kapag makatatan ang proper na nutrition or proper na healthcare sometimes sila mo ginabusong so hindi kahadlo or magkakuya na magkakdo sa RHU kanay mga kita nga mga mother class may mga seminar kita sila ang ginahiwat para sa mga nanay na nagabulusong para kung paano inatuduan sila kung paano nila ipanon ang bata while naara sa ilang tiyan. May ara kita program for the adolescent health sa aton na ginahambal na mga teenagers na nagabulusong so hindi ko magkahadlok kaya may mga programa nga para sa inyo nga ginahatag sa gobyerno para mabuligan kita kung paano ni naton ma-overcome ang inyong mga circumstances. So na Rex ang kabahin din lamang isang pahayag diri ni Joy Salinas action na Rex no sa pihak nga bahin posible magapangatubang sang kaso infanticide ning mag-live-in partner matapos din patay gid no ining bag-ubon ag lapsag nga una
lubong buhi kahapon sa Pulupandan Public Cemetery dara sa Zone 4 sa Pulupandan. Din sunod diri kay Captain Villasario. Oy man lang ni mapamisahan eh. Basi madala na ni Action Rex siguro sa bulig sang MSWD basi mapamisahan naman ni kay plano Action Rex ang Pero ang MSWD. pamilya, what I mean, ang pamilya naglubong lang ni. Yes, Action Nagsulod lang Rex. di sa pansyon. Ginsulod nga wala man na pamisahan Action Butang Rex. sa anong gibutangan nila ni? Ang pansyon gidya Action Rex. Hindi, what I mean, pagbutang sa pansyon, anong ginsudlan nila ni? Karton or lungon gid? Ano ni? Wala sang lungon, ginputos lang ni siya Action Rex. Ay, Daw, ginbutang lang nila pagbubot daya sa sulod ya. Tapos yung Oo, takluban. Di nga biyerto takluban. ng komunal nga pansyon? May abierto man Action Rex, makita mo ba na sa aton sining picture nga ginpadala kay iban may ara man ang mga Galing ko nagubong na na dira. biyerto ni paano ni man? Hindi ni pagkantuon sang ido ni? Na actually kung dantaon mo daw matuka siya ara sa 4th floor ba na Action Rex. Ah, Hindi taas mga ni? taas na ni siya. Oo, taas na ni siya. At nga ginapadulungan man namon to ni Action na nani. Medyo taas, so hindi man posible kay gintakloban man ni siya Action Rex, although wala ginbutangan sa finishing. Kundi ginwrap lang bala, daw wrapping lang bala Action Rex, although napatian man sa sining ni Aurelio ang ining hibi sang lapsag. That is why nga iya abrihan kag ginpabalo ang mga Kaya opisyal. ang supultorero, di na iya paglubong pagbutang sa pansyon sang bata da? Para man siya Action Rex kay upod man siya base sa pahayag man diri ni Bencesario upod ang ini nga sepulturero sa sa sining paglubong sang bata Action Rex. Oo. And sa karon kay ongoing pa man kag ginatun-an man subong Action Rex ngayon kaso gid man nga mapamatud-an nga may ang ining ginikanan sa napsag abi nga amo to gidya ang naglubong ti posible magapangatubong sila sang kaso infanticide. Ari Action Rex ang pahayag ni Captain Villasario. So ako pa makagather kita ebidensya kag nga maka nga which is it is negligence ang parents kag may intention sila evil intent nga gusto nila patyon ang ila bata. So, posible nga i-file na itong kaso or complaint is infanticide. Action Rex ang confirmation base sa pahayag man diri ni Captain Villasario. Ang report sang patrol ginadulong sa inyo sang life extension vitamin D3. May mataas Alvin Graba, balikan talang ikaw dira sa patrol, no? Action Radio Philippine Standard Time las 12:23 ng atong oras. Balikan ta si Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, thank you again. No? Report sa patrol, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa patrol. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Standby Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May connection sa may kong kolon na manubo nga immunity. Rason madamo sang gidabatyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin
ang tanay balita ni Action na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni Maikang tanan sa Mascara Festival. No? Lapit-lapit na lang, almost isa na lang kabulan na nga preparasyon mga ka-aksyon pagatungaon no, sa 3 kakahiwatan. Ano nga mga kahiwataning Lacson, Plaza, or NGC, or dito sa may panaad, no? Di Mascara Olympics so pati gayunon sa unang simana sa bulan sang Oktubre. Yari ang countdown sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, ginanunsyo ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga pagatungaon sa 3 ka mga kahiwatan no ining pagpatigayon sang ginapabot mangin grande nga pagbalik sang Mascara Festival 2022. Ginpahayag diri ni Mayor Benitez nga sa una nga semana sang Oktubre, Direction Rex sa patigayonon ang mga Mascara Olympics na ginatawaga o kung mga sport events no bali from first week sang October ang mga sports activities ang patigayonon diri sa mga syudad sa Bacolod. Action Rex sa second week naman dira naman patigayonon ang mga trade fair Action Rex para mabulig-buligan man ang mga negosyante diri sa mga syudad sa Bacolod kag ikatatlo ang semana sang Oktubre habuli pagpatigayon sa mga cultural events. Ginpahayag diri ni Mayor Benitez nga gintunga sa 3 ang mga programa para at least may baloan mula Action Rex ang mga turista or mga bisita kung ano ang luyag nila nga masaktihan kag lantawon sa pagsaulog sa Mascara Festival nga mag-aumpisa sa October 1 tubtob October 23 2022. Pero antes sa Action Rex sa October 1 Mayor ay ablas ang gina-welcome ang Mascara sa September 30 pala sa 12 midnight diri sa bahin sa Bacolod City Government Center. Amo gid siyang first activity sa pag-umpisa sining Mascara Festival at 2022. Ginpahayag man ni Mayor Benitez nga wala sang assistance ang igahatag ng LGU sa organizer no nga Home Bacolod Foundation nga mo siya ang manguna sa pagpatuman sa mga nagkalain-lain nga events diri sa may syudad Action Rex kag according to iya ang sabay naman sa State Mascara Dance Competition wala man sang assistance ang yatang ang LGU kundi ang foundation amo ang mag-provide Action Rex kining mga participating barangays nga magapasingbahin sa Mascara kag dance competition. So ginpahayag man din ni Mayor Benitez kasi ginatarget din sa gihapon ang 200 ka mga turista nga mga bisita sa tion sa Mascara Festival sa October 1 until 23 at 2022. Haring palayaga ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Ang difference siguro sining 2020 ni no. We broke down our Mascara into 3 parts. The first part will be more of sporting events. No, ginatawag namon nga daw Mascara Olympics. Ang second, ng first week, no, will be more of the sporting events. Ang second week will be more sa mga trade fairs, mga convention center, nakita nyo naman kagina. At kagang ulihi, ang third week will be more on mga cultural events and entertainment. So, kung makita mo, no, nag-theme kami kada semana para na mga bisita nga gusto magkanto, di makapili sila. Kung di sila nanamihan magkanto. Sa portion nila mas ang tingog ni Mayor Albi Benitez kadungan may ni kahapon sa ka-presentation no sa mga katapusang media kag pila ka mga sponsors sining kahiwatan. Dumadto Max Rex ang Bacolod LGU may aras ang ordinansa na nag-set sang highlights ng Mascara Festival sa ika-4 sang Domingo sang kada Oktubre Action Rex. So mo na siya ang last week of the month tabi mo na. Yes, bali 4th Sunday of the month. Ano nga pizza man more or less? Ano nga pizza, bali, Dale? October 23, Action Rex, October 23, 2022. Amo na siya ang highlight. Kung baga nga ito silang highlight, hindi siya ma-adjust Action Rex kay meras ang ordinansa. Nga nag-set gidya sa mo silang pizza nga every 4th Sunday of the month. So, malima start kita by October 1 to... October 1. October 1 to ano na nga pizza? October 1 to 23 pero may ratang salubong Action Rex nga pati gayunon diri sa may government center nga September 30 pa lang sang tungang gabi may diri sang program or event sa PCGC para abi-abihon ang Mascara Festival 2022. Ano nga adlaw ang September 30 Friday? I-check natin sa calendar Action Rex. Friday pala mo. Friday na siya.
Friday, 12 midnight action Rex this may BCGC kaya mo siyang previous na ginapalayag Sa NGC? Dili sa may NGC, no? Amo na siya ang venue nila. Kumbaga may mga fireworks display para i-welcome ang Mascara Festival 2022 after 2 years nagpanumbalik action Rex pagod man ning COVID-19. Hidlaw gid ang mga tawo kay ang last lang nibla nga Tanduay festival niyo. Sa pagkadamo sang August 20 mo ato ka dito? Wala. Pero makita natin sa social media post action Rex. do mo gito ang na-miss natin nga event action Rex. Kay pinestimate sang kapulisan nga 32,000 ang mga nagtambong sa mutong Ram Festival bala. Kasi nagligad or sinilagid lamang nga weekend nagtakop may mga artista, may mga banda kag amo to kumbaga prelude action Rex sa sining ginapabot nga Mascara Festival kaya for Ram Festival another festival naman sa bulan sang Oktubre. Sa update natin sa financial assistance ng DSWD, ali kita dito sa office actually ni Ma'am Pascatero sang DSWD Bacolod pero wala na siya naghatag sang interview action Rex manguti region na kuno ang bahala sin sila wala gid man niya sang dako nga papel or obligation regarding sining pag-accommodate sa mga posible beneficiary mga pigado nga mga estudyante sining financial assistance ng DSWD action Rex. So wala di siya nagpa-interview kundi gin-refer kita dito sa region action Rex or ilasnig lang office dila sa area sang Dalan Lacson. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Dale sa iluhan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Eleksyon sang Philippine Councilors League sa Negros Occidental. Ginpatigayon subong aga. Sinong mga napilian nga mga opisyales no sang PCL Negros Occidental Negros Occidental chapter. Yari ang countdown sa balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, wala pa naman nag-umpisa dari ang eleksyon kay nakaschedule mga launa pa bali dugay-dugay no. Dari sa may El Fisher Hotel sa siyudad sang Bacolod. Ang eleksyon sa Philippine Councilors League bali na isilwag ini siya putsalingon sa kada probinsya sa buong adlaw sa bugos ng Pilipinas may ari gidni eleksyon nga patigayonon kag ang main office kon taas ka papunuan sang PCL may ginpadala lang nga mga representante diri sa Negros Occidental ang ginpadala diri nga mga representante nga mag-assist sa PCL election. Ako sanday Rovin Feliciano, Councilor sang Valenzuela City, si Caloocan City Councilor Carol Cunanan, si Katmon Cebu Councilor Earl Uyas, no? So dugay-dugay alauna kay may ara sang proseso nga dapat sundon man mo. Kung sino ang luyag nga magpapili maging kandidato di siyempre file man Aksyon Rex may ara sila sang formas man nga pag-filapan. Sino ganito nga mapapili to? Ang ginatapot dari nga daw ay man mga kontra. Way mga kontra? Way man mga kontra pero ang listahan nga nakuha ta kay kanumdum ka sang kaya ginatawag sa mong bago nga grupo politikal sa Negros Occidental nga ang tawag Uni-Love. In isa nga porsa sang United Negros Alliance kag Love Negros. Uni-Love. Love as in L-O-V-E. Hindi kay love nga L-A-B. Lain man na iya ang L-A-B nga love. Daw bulong na iya guro ya? Tingnan niya Uni-Love. No? Ari ang nag-file sang kandidatura sa pagka-presidente La Carlota City Councilor mga kausalan ito na La Carlota City Julius Martin Asistio. Ang vice president niya
kundi ang nagatindog sa mga presidente Ryan Gamboa sang Silay City. Vice President ni siya ni Lakalota Councilor Asistio. Di dari mo ni mapalaan nga ang UNED kag Las Negros nag-isayin man nag-service ubong incumbent PCL President kasi sila City Councilor Gamboa nagpanaog sa bilang Vice President, no? Ang Secretary General Vergie Pastor sa Escalante, ang Treasurer si Richard Hohuko Santo Doso man si Richard Hohuko kundi mayor sa Sanguna Santo Doso. Kaya sa awayan da subong mayor. Og tinagligad nga eleksyon nagpapili sa councilor nagdaog siya. Isubong nagpapili siya bilang Secretary General sa nga PCL. Ang auditor si Janet Villafranca, si Mamaylan ini siya. Ang business manager Ronin Albert Militon sa Talisay City. Ang public relation officer si Aldi Malaga sa Victoria City. Ang board of directors ari ang nag-file sa ila sa kandidatura. Mikaela Escalante, Kaga Pabi, Marido Senior, tanan sa Banwasang Manatla. Vicente Perez, Kawayan, Aurelio Garita, Pontevedra, Victor Michael Havillana, Bago, Jason Topas, Pinubaan, Ray Cortero, Akabankalan, Tag Philip, Gerald Maisog, San Carlos City. Ano ang mensahe nga luyag ipalabot ni Governor Bolakson sa sining mapilian karon nga bago nga PCL officials? Yari si Governor Bolakson. I understand it will be Councilor Asistio of La Carlota. Of course, as president, you have to put the interests of your fellow councilors, no? Here in Negros Occidental, encourage your members to work hard for their respective LGUs, and I'm also expecting cooperation from the PCL, no? Together with the provincial government. Natunta kung bala ini naging paglawag na ton way kontra kon ano post. Naway ko kadundom kag sore sa report nato naglikat la nga eleksyon sa League of Municipalities of the Philippines, LMP. Hindi tanan ano post kay may isa to nga may kontrahan na itong pagka-vice president la. May nagkontrato isa, no? Sa PCL na tawon tari, bala mayaraman sang may kasumpong nga kandidato. Singit ko lang kay kundi may reorganization gitman nga patuman ang Marcos administration sa mga opisyal sa Sugar Regulatory Administration o kon SRA. Good news ini para kasarikan si hambal sang gobernador kay duha ka mga Negrosanon ang gin-appoint ni Presidente Marcos bilang opisyal sang SRA. Isa diri ang acting maserbi acting administrator sa SRA si David John Sadios Alba, no? Si Alba amo ni sa ang presidente sang isa sang pinakadako nga Sugar Farmers Group sa Bogos nga Pilipinas, amo ning AALCPI. Ang general manager ni siya sang Association de Agricultores de La Carlota y Pontevedra nga ang opisina ti ara dara sa may La Carlota City, Negros Occidental. 10,000 masudra ang mga miyembro sa amo ni sang ginapoint bilang acting SRA administrator. Ikadua dali nga Negrosanon man si Pablo Luis Ascuna, representing Sugar Planters sa board sa Sugar Board representing Sugar Planters. Amo ni taga South. O taga South isa kay si Ascuna, amo naman si ang presidente sining Kabangkalan Ilog. Kabangkalan Ilog Planters Association nagtawag nga Kabilog la. Yan Kabilog ang ila sa opisina ra sa may Ripolo, siyudad sang Kabangkalan. So si Alba Ascuna mga Negrosano na siya. Isa pa gid na-appoint ni Marcos si Maria Mitzi Mangwag, no? Sa Sugar Millers naman isa board member. Pero atong si Ascuna ang busularya to ang nangyan controversial mga ngalan, no? Bagon bansa sa issue ni si Aurelio Valderrama kasi Valderrama ti Sugar Planters to. Iya sa naging representahan ti kakasbas posto, boros ini si
Ascuna. Baldigong. Ang babae ni taga din niya? Ang babae ni si Mangwag Action Rex, resident manager ni sa San Universal Rubina Corporation Sugar Division sa Cagayan. Cagayan Rubina Sugar Milling Company. Bali, Pila na resident. sila kabilog sa isa, Reda? Pila na sila kabilog? 3 plus line. 3 lang ulang pa, 2? Oo, isa ka acting administrator, 2 ka sugar board. Isa na lang kulang Isa na lang. 3 na lang ang sugar board action Rex mo. Ti ang isa di ka sugar board kinapilian pa ni Goro. Kadumdum ka nga mayara pagito 2 ka nga nagkaduse. Lagin na rekomendar nga ngalan, ipasulod man to, tagan man sa presyon. Hindi lang yan kay sa sugar sa SRA, kundi sa Department of Agriculture. Kundi ang nag-resign to nga undersecretary nga si Sebastian Plato. Why pa sa napilian si Presidente Marcos nga ikapulos pa si isaman baka negrensiya man pla. No? Ibanoon ta dason nga adlaw ba na. Nano ang reaksyon ni Governor Bolakson ang gusto ng pag-appoint sa pag-ula mga SRA official. Sorry, balikan This is what we've always been hoping for, no? That Inegrense will again head the SRA. Sir Alba has been appointed to head us, and then we also have a planters representative, also another Negrense. No? So we have 2 Negrenses in the board of SRA, and it's good that it has already been reorganized because there are problems that besetting the industry. So now that they are on board, they can tackle the issues. Karunan pala, kami ara sa Patarawan, mandari si Governor Lacson, sa limang tipags pala, ang report action rin sa isa sa nagpositibo, talang Iloilo City mo. Pagka-probinsya sa Iloilo, di alapit sa aton rin, mga tipags na siya. May isa na sa Iloilo. Oo, daw nagtatrabaho to sa isa restaurant o kalanaan to. Plus, mayara man sa reaksyon si Gov Lacson sa ring daw gulpihanay, nga tagtaganay sa educational assistance. Ang Baldigong dari sa Negros Occidental, way man niya nag-coordinate ang DSWC. Di amo na ang Baldigong dapat i-plastarin ni isang maayo. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action maulog nga dumayaw na sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid aksyon na Marlon Hidawi, aksyon na John Diaz, standby anay, gina problema mo bala ang mataas nga blood sugar level, mag-detect
Tarang balita ni aksyon na John Diaz 2,415 ka mga police personnel sa probinsya ginpahamtang para sa seguridad sa pagbukas sang klase kag lalaki ginteroho sa guwasang eskwelahan sa syudad sang La Carlota, Pilason. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Sugod-sugong adlaw may makita na nga mga pulis officers sa kuha sa mga eskwelahan. Sa probinsya sa Negros Occidental, ini kabahin sa Oplan, itas balik eskwela 2022 nga formal na nagtinda patuman. Subong adlaw action rex sa Triman sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sabi kay Police Lieutenant Joseph Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, ang mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental, sa nakatagari mga non-uniform personnel, ang may nagkalain-lain na ng mga designation sa mga bago ng mga responsibilidad, may kantanan sining pagbukas ng klase, ilabi na ang mga pampubliko ng mabulutuan ang mga patigayon sa limited face-to-face classes. Sunod-sunod din kay Catalogo, magpadayon ini, tugtog naman ngay patuman full force ang full-blown face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre, siniman ito 2022. Ang bago rin ni Catalogo ang 2,415 ka mga police personnel sa probinsya ang ara na sa disipag-sipag ng mga obligasyones para ila-action rex mapsiguro na mamintinar ang safety kag security sa pagbukas ng klase sa school year 2022-2023. Sa mensahe ginpahayag rin ni Catalogo nga ang implan ngayon nagatutok sa maintenance of public safety orders. Ang tanan mga city police kag commanders sa naglain-laing mga unit kalakip na ang mga Bogar Force Company kag Bogar Patrol Unit Action Rex na mag-coordinate sa naglain-laing ng mga eskwelahan kalakip na ang mga district and division officers ng Department of Education. Sila collaborative efforts na good masiguro ang kalinong kag safety sa mga estudyante. Catalogo ang Nokpo. Si Catalogo, okay? Why pa? Why action dyan? Ang magdiri ni Catalogo, ang additional gawin lang pag-obrahon, may mga coordination sila sa nagkalain-lain ng mga stakeholders 3 months sa probinsya sa Negros Occidental. Iti ang magdiri niya, guliyag nila may kabahin, ang nagkalain mga police personnel sa mga stakeholders sa madinalagon ng kampanya at implementasyon sa balik ang ligtas balik eskwela 2022. Sa ibang palabrita, din-update naton ang naging taga-shooting incident sa pinang sa eskwelahan sa South Elementary School sa Sunod sang La Carlota. Naging sa Pinas ang Action Rex. Bintiro, ining 27 anos nga lalaki, naging kilala kay John Anthony Simpson, residente ni Action Rex. Sunod rin kay Police Staff Sergeant Michael John Valientes, ang investigator on police ang siling na kaso, ang tabo-sunod rin nagamanaw sa motorsiklo ni si Simpson sa ginsundan ni sa Action Rex ang riding in tandem. At ipapaulad rin sa kuntani sila mismo man pulian Action Rex sa bahin sa FGE Pait, Barangay Batuan. Carlota, nagpalagod sa mga sospetsado nga nakasuksok sa talo recover during surat nakaangko nila isang pilas sa likod ng mga lawas ganit yung sinusubo sila pusod Action Rex yung agad nila pa sa may ospital sa may surat sa La Carlota but eventually gin sa Ilodric sa Corazon Luxin Montalbano Memorial Regional Hospital Sabado na ang ginbawian sa kabuli sa hospital so dito kay Valientes wala pa rin sa motibo sa Ano na yung biktima? Patay ni aksyon na dyan? Na-report na update na to sa Logto kaya nagpadulong sila sa balay sa pamilya aging konfirmar na patay Action Rex na biktima. Signal. Signal. And then tingin confirm ni Valientes Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Ginaksyon John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, kung problema ninyo sa salakyan ninyo ang aircon, no? Ariyo may car aircon cleaning system kita nga ginatanay sa inyo. Way na kinanglanon pa nga baklason na. Dali lang. Nasa tamang serbisyo. Pasiplatan tanay balita ni Action Art Tayhopon, Office of the Civil Defense, ginapalerto ang tanan nga mga Local Disaster Management Council sa Rionsay sa angot sa Maulanon nga tiyempo lakip ng pagbukas ang klase subong nga adlaw. Yari ang countdown sa balita ni Action Art Tayhopon. Action Art. Ang ginapagwasang OCD sa Region 6 sa addressing sa mga local disaster risk reduction management council. Of course, ang mayor among chairman sa rin ang panawagan rin ni Director Roberto Nunez. Number 1, magpreparar kag magaligmat gid padayon nga mag-monitor kung parte sa tropical depression Florida ang pagambalan. Ang isa ka memorandum order naka-focus naka-sentro ini sa pagkumpisa man sa klase subong adlaw sa mga pampubliko nga mga bulutuan. Sila rin ni Cindy Pereira, ang spokesperson sa OCD, sila nga man problema sa aton kay gina-consider sa hindi RMC nga ara sa low risk ang Negros Occidental kag Bacolod City, pero mas nami kung may ara sa preparasyon. Now, gina-check mo nila kag within today, gina-expect nilang report ni kaniya sa DepEd kung bala may mga schools na napektuhan sa opening of classes kag kung bala may ara sa nag-declare. Now, kay pwede man ang mga principal kag ang mga opisyales sa banwa kag mga syudad kung kasugin man na porting pagbubo sa ulan, pwede man lang sila automatic magkakancel of classes. Pero so far, hasta subong, wala pa man sa nabatong report ang talatapan sa OCD. Yari si Ma'am Cindy Pereira, spokesperson sa OCD Region 6. Ang aton nga chairperson, si Director Jose Roberto Arnunez, nga regional director ng OCD, halin kahapon, wala ini siya nabuntat sa pagpagwa sa mga memorandum at address sa aton ng mga member agencies as well as sa aton ng mga local DRM councils diri sa rehiyon sa IL. Ang una-una niya gid pagwa ang memorandum number 72, preparations initia sa tropical depression na Florida. Oh. And diri say man kung ano ang makinanglanon nilang obrahon, isa na dira ang close monitoring sang aton nga ginamonitor ng tropical depression Florida, ang pag-initiate sang PEDRA o pre-disaster risk assessment kung kinahanglanon, ang pag-strengthen sang aton nga mga communication and dissemination sa advisories as well as sa pag-submit ng situation report sa region. Sa OCD, spokesperson nga si Ma'am Cindy Pereira, lang kung lang nila silang panawagan sa publiko na kamo mismo sa tagsa ka mga lugar ang nabayaras ang nagatupa o pagtupa sa mamulog maulan, kinaglan magaligmat gid kag mag-coordinate man sa mga barangay o city officials agod sa gilayon pag-akto, especially sa nagtundan ng mga disaster risk reduction management office. Ang atong balita bulog na tulong sa inyo sa Kalawan Sun Life Extension Super Fiber. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan
kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid aksyon na art tay hopon, daligid lang mga kaaksyon na sa mga kaaksyon ta daligid lang, no? Inanayon ta lang ni aksyon Eric Magbanwa sa report karon dugay-dugaya. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. May tisianay kulang balang imo sining galawas. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama timba. Ayos manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Eva Gradas Baterna. Salamat gid Eva. Okay. Sa kay Sara Reyes, no? May nga pagpamati sa utod niya si Norma Pilar Salgado. Happy birthday, no? Thank you gid. And sa kay Karen Miraflor, Melvin Finyafil, Marco Galino. Thank you so much, Gid. Marco Galino. Elizabeth Gamala, Nunoy Russell Ulitan, no? Dala sa Sitio Barangay Panakyaw, Isabela. Thank you, Gid. Nunoy Russell Ulitan. Memar Fernandez Estrella. Salamat, Gid, sir. No? Taga Cadiz dira naga-monitor sa kay Memar Fernandez Estrella. No? And Pelton Lipora sa Pasay, salamat gid Pelton. And MGS Candido Hildore, no? Thank you gid. And Madam Virginia San Antonio Penda, gatamiyaw lang sa pamilya Bisona sa may Calatrava, Kagolfinda family sa
Olpenda family sa may Canturay Sipalay. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Jenny Solgon, salamat gid. Samson Sumilier Bibar, thank you gid sir, from Guam, USA. Thank you gid sir Samson Sumilier Bibar, no? And Antonio Talaban Oriol, salamat gid from Bacoor, Cavite, no? Sir Antonio Talaban Oriol. Laarne Aribalo Tumbale, may lang nga pagpamatig monitora sa Abkasa Mandalagan. Shout out lang Aribalo family. Salamat gid Laarne Aribalo Tumbale, no? Elmama Sadia Castillon, salamat gid ga monitora kag pamilya Castillon kuno diri sa Bacolod, no? Sam Tikaw, salamat gid Sam Tikaw. Tamyaw lang Ibanez sa Kamindangan Sipalay kag pamilya Tikaw sa Kawayan, Barangay Tumina. Salamat gid Sam Tikaw. Gloria Lara ho, sa Barangay Palayog Hinigaran, salamat gid Gloria Lara, no? Moni Umani Hintiluyo, salamat gid tamyaw lang iyang atiya sa dinagsaan inayawan sanday Mama Adelina Tanusay kag Mama Paz Matuliano kag maukod gid nga tagpalamati sa programa mo. Ay especially sa inyo nga mga dramas. Okay. Salamat gid Moni Umani Hintiluyo, no? Jocelyn, salamat gid Rochelle Evangelista. Thank you gid Rochelle Evangelista. Kay Bibi Gregorio Yolo, no? Ibon Boycher, thank you gid. Okay. Sa iban pa naton nga mga kaaksyon pakarunan taning iba na. Sige, dali gid lang standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siya binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gug-on. Pangitaon kag gug-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang uban. Bulig! Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:14 ang aton oras. Kadtuan tanay ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pamilya kag testigo ginahulat sang Police Station 2 nga makahatag panaysayon angot sa paglutang sa sining isa ka babaye sa Barangay 2 sadtong nakaligad nga adlaw agud nga mapasakang kaso batok sa suspect. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Action Rex, good
afternoon. Oh, yes. How are you? Do, ato ka sa putok-putukan sang Mount Canlandog. Signal mo ba? Ayun, di po, ma. Signal tao? Ga dampa-dampa. So, kayo sa signal ta, ha? Kayo signal ta, kagahilapit na katong kayo. Ang signal guro yan sa radyo, mayo prong signal mo doon, o kalayo, gidya sa imo ya. Din ko yaw. Aras kilid eh. Ayun, di purma. Hindi na pwede, ya. Ara na. Okay. Larga? Larga, honta niya. Oo. Pila ka da? Pila man? Ikaw pila ka da, ya? Pila sa ano? Ilang tubong mo? Oh. Larga, honta niyo, Daw pusoy ba? Ayun, di purma. Largahanay, kailangan gid ko sa tsimpo. Sige, larga, honta ni Action Rex, ya. Oh, sige So, may mayo na rin development sa buong ang kaso siling ginupang pala sa itong Sabado sang kagahon nga napatay nga si kilala isa kay Erica Jean Castañeda, 27 anyos dalaga, pumunuyo sa Purok-Sikay Barangay 2. Nasunod din kay Police Lieutenant Julito Pastrana, ang Deputy Police Chief Station Number 2 Action Rex, nga na-identify na nila ang persona nga naglutang kay Castañeda gamit ang 9mm pistol. Base man sa description paginhatag sang pamilya sa napatay kag nagsigo man sa description sang isahanon nga witness nga nanginupod sang biktima sa ginlutang sa itong Sabado sa kagahon sa Purok-Sikay Barangay 2 Action Rex. Nasunod sa kay Police Lieutenant Julito Pastrana nga ginaulat nila karon ang desisyon sa pamilya kung bala ipustro nila ang kaso pag kung bala handa na ang testigo nga maghatag sa iya sining testimonya sa naibaluan niya kag nakita niya nga paglutang kay Castañeda Action Rex. Kaya ito paday mo lang sila karon ni Castañeda ang ining isahanon lang testigo nga amo ang na waslikan pagani sang suspect before nga gintiro ining 27 anyos nga dalaga nga babae nga si Castañeda Action Rex. Ay medyo may gamay pa nga kahadlok ang ining testigo nga isahanon suno sa kay Police Lieutenant Julito Pastrana. Ang isa karon sa mga anggulo nga nito nila sinili amo ang sabahin sa Anglansiana naman transaksyon sa droga Action Rex. Ay ang ining napatay galing si Castañeda do isa na kasimana ang ginasurveila sa suspect. Ito may utang ining kwarta nga may nakuha nga droga nga wala niya top karon mabayaran Action Rex. So mga isa na ni kasimana nga susurveila sa persona sa iya sining suspect. Pero sa to Sabado sang kagahon nag-ato bangay gid kag sugot tanay gid ang banas sila sa nga duha kag dito why na sang tamo pagabo gintiro sang suspect ang biktima gamit ang 9mm pistol. Yari si Pastrana sa latest development sa interview sa Action Radio, sinigitamang nga ugto. Ang pamilya karon sa biktima si Eric, kamo na istoryahan pa naman. Wala naman namon ang motive. Sino mo na istoryahan na sa namon at the time ng incident dito sa crime scene, pero follow up namon. Tapos ang witness ka, atong isa kagi, na taga-diraman sa tiyak man nga purok, lara naman tangalan. So ang agi sa to, mo na daw reluctant nagdara mag-cooperate, pero daw may hadlock sa iyang sekuridad. Ini nga agi ako ni Eric, ara gina siya pagkatabo sa insidente, may pakit muhaig siya, siyang suspect, muhaig siya, pagkatapos yung tiro, to ang biktima nga nagapungko sa Barandilla sa Changi na sarado sa sulod ng Iskinita din sa sulod ng Croxigal. Conference, lapit lang. Kay Iskinita na nakasinirit mo. Yung pagdaling ang sulod kita sa lugar, nakadaan mo na yung bangkay bago ka ito makasrot ka. Pinasinapan. Kagamay lang gid sa alagyan. Yung pagpaglasad ka ito sa crime scene, paglimling ka na yung mga buslot na gamay nila pagkatinulog yan sa kalipanti ng mga balat. So, liter Y na lang Iskinita. Nagaling sa Y, may lulutkan sa tiyak, tapos may exit ang entrance sa munta pagwa. So, ang biktima, daw dirang isa sa tunga-tunga ulit ang white, daw may sanggi na daan na sarato. Last stress ang kagawin, so kakungko dita. Tapos upod lang agi na istorya sila, inom sang Coca-Cola. In fact, pag lantaw sa crime scene, yung biktima may ginauyatan pag lighter
sa kamot. Tapos babaw sa Sangi, dahil cutter pa ganito sa illegal na droga na nakuha. I do not know kung score sila, pero sa observation sa Sagi na gina-interview ta, daw mama kinirit. Anong motives ni Sir behind siya? Ang utang sa mga bagay, mga ginapabungol-bungulan sa biktima sa item, wala na nabayaran. So, ang suspect, dahil nabalik-balikan na dahil sa nga ginasakot, lagid, so bati, ang nakakita sa nga nag-trigger. Ang description sa witness, sa suspect, ang mugid, ang ginasugid man sa family relative, nga mo na yung nagapangita sa iyang nagasakot. Kung naman Sir Dugan, sino pangitagli ni? Oo. Bago na itaguro kasi mana, nabalik-balita sa ginasakot. Ang mga sinalit. Ang importante, may identification kita. Kasi dahil nga gusto, siya mo itong agi, itong pinakayabit. Siya ito ang makatestify. Ginuahid niya siya mo. Like at the Pagabay, but hopefully, but makonvince sa mga mag-testify. Pero should ang pamilya mag-decide to put to the case. Ang sabay sa Jorito Pastrana, ang Deputy Police Chief sa Station Number 2, kamo ang nagawiyat sa kaso ni Castañeda. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magparo nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Isunod ta ginayon ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz, no? Deployment sang kapulisano sa pagbukas ang klase ginpatigayon sa Cadiz City, Sagay kag Escalante City, mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action record patigayon sa deployment ang mga katapos ang kapulisan sa siyudad sang Cadiz kag diriman sa norte nga bahin, especially ang Sagay kag Escalante. Sa sining unang adlaw sa balik eskwela, face-to-face na sa bisan pa sa sining atol observation nga tupa ang tulutalitsi kag medyo may pagulan-ulan sining aga, pero nakita naton nga madamo nga mga ginikanan kag subong man ang mga estudyante nga tiara na gagwa kag pagkatapos makadto sa tagsa nila ka mga bulutuan. Ginapasiguro naman sa kapulisan ang seguridad sa mga estudyante nga nagakadto sa tagsa ka mga bulutuan pagi sa pagbutangin sa police assistant desk sa sining unang adlaw kag posible sa masunod pagid nga mga adlaw. Sunod sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, ang spokesperson sa Cadiz City PSP. Subong sir, nag-deploy naman ang mga personnel this morning, nagsugod 6 a.m. Nag-start na kami deployment sa ila sa mga different school diri sa Cadiz City. I see. Sa lantaw naton nga ang tanan all set naman ma'am regarding sa seguridad. Yes sir, kay earlier prepare naman namon ang security sa kanan ng mga school. Nagapangayon na lamang ang kapulisan sa kooperasyon sa mga pumuluyo, mga estudyante nga sundon lamang ang mga pagtabok ba bahigin may mga pedestrian lane. Dapat diragin na magtabok para nga malikawan man ang mga magluntad nga aksidente. Kagin mobilize naman ang mga bipat sa mga outside proper naman ng mga kabaranggayan ng may mga eskwelahan. Nagsubog man mga force multiplier. Inasigahom nga mangin matawhay ang ining unang adlaw sa balik eskwela kag sa masunod pa nga mga inadlaw. Report gikan diri sa siyudad sa Cadiz kag norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental sa liwat sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape, ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga tagsa ka sa sini. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini si Aksyon Roger Gutib report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? May pagsaka mga kaksyon sang tughong buwas nga daw August 23. Ginasigahom mga kaaksyon nga sa gasolina tid gamay-gamay lang ang saka, no? 40 to 70 centavos per liter mga kaaksyon, 40 to 70 liter per liter. Mga kaaksyon sa diesel among dako-dako taas gawa ang isa ka buwas mga kaaksyon 250 tubtub 280 per litro yaho sa diesel mga kaaksyon. Sa kerosene 270 to 280 per liter mga kaaksyon. Amo na mga kaaksyon ang panibago nga advisory sa fuel prices buwas nga daw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Oy sa mga kaaksyon ta, dakop ka daog ka rolita promo sang aksyon no Radyo Bacolod mga kaaksyon, no? Hindi tagid pagalipatan ha. Kay mayara kita nga ginapatigayon nga draw from Saga sa Action Reports first portion kag tubtub sa Action Night Patrol mga kaaksyon. May mga premyo nga nagahulat diri, cash prize, gift check, appliance, cellphone and rice mga kaaksyon. Amo nang manami da kinanglan 18 pasaka lang ang pwede makapasakop sa promo. Kag isa lang kabisa magdaog ka sa daog ka rolita promo sang aksyon Radyo Bacolod. Rubantayan lang ninyo mga kaaksyon ang pagdraw naton sang ngalan para sa mga makapatiyog sang rolita sang aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni aksyon na Nelson Patinio, anak sang tanod blaho nga naglutang sa mga biktima sa barangay Bulwangan ining mag-asawa. Nagsungka kuno sa kapulisan angot sa love triangle nga ginatudlo mga kaaksyon. Nagsungka ni sa diri sa Bacolod bala mga kaaksyon mo. Yari ang countdown sang balita ni aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa suspitsado sa paglutang anak sang barangay Tanod sa barangay Tigbon. Banwa sang Calatrava ang nagsungka sa kapulisan sang Calatrava matapos ang negosasyon nga ginpatigayon sang pamilya. Nagapanago ang suspitsado nga si Charles Brandiase, 29 anyos, soltero kag residente sang barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava matapos ang insidente sa paglutang. Si Brandiase ang ginatudlo nga suspitsado sa paglutang kanday Evelyn Concha, 31 anyos, dalaga kag may kalibin, residente sang barangay Bantayanon kag Julito Ogdiman, 44 anyos, may asawa kag residente sa amuman nga lugar. Santo sa investigasyon Action Rex sang kapulisan, ang suspitsado kag si Concha ang may relasyon, samtang si Concha ang may kalib-in naman nga iban nga lalaki nga si Ugdiman. Rason nga ini sila ang ginpanglutang sang suspitsado nga nagakatulog sa balay sang Iloy ni Concha sa barangay Bulwangan, siyudad sang San Carlos adtong tinaliktan nga Agosto 19 sini nga tuig. Sa maron nga gindala sa San Carlos City Hospital ang duwa ka mga biktima nga may igo sang bala sa nagkalain-lain nga bahin sang ila sini nga lawas, kag luwas naman Action Rex sa katalagman ang duwa. Samtang nagsungka naman sa kapulisan ang suspitsado nga hindi dala ang armas lutang nga gingamit sa paglutang sa mga biktima. Suno sakay Police Lieutenant Ruby Orita, Deputy for Administration sa San Carlos PNP, kalibre 45 ang gamit nga armas, base naman sa mga basiyo nga nakuha sa lugar sang insidente. Nakatalana karon Action Rex ang pasakaan sa nagakaigo nga kaso ang suspitsado sa krimen. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid aksyon Nelson Patinio sa balita gikan sa area sang Banwa sang Calatrava, no? Sa mga kaaksyon ta life extension na vitamin D3 anay, no?
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action. Sa area sang Banwa sang Hinigaran, no? Ini may kang tanan sa isa ka tricycle blahong nga nakabunggo sa isa ka nagaparada nga truck sa Banwa sang Hinigaran kagabi. Driver sang tricycle ginapatihan nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon VJ, Apasible Aksyon VJ. Aksyon Rex pila sa ulo ang naagom sang driver sang isa iya ka tricycle matapos ini ang nakabunggo sa isa ka nagaparada nga truck nga may karga sang tubo sa tuo nga bahin sang National Highway. Sakop ini sang sitio Dinandan, Barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran, takna 7:14 kagabi, Agosto 21, 2022. Ginkilala ang driver sang tricycle sa kay Nesty Miles Peñafel, legal ang edad, soltero, kag residente sang Purok Carmen, Barangay Miranda, Banwa naman iya sang Pontevedra. Sandig sa investigasyon sang Hinigaran PNP, ginausoy ni Peñafel ang nasambit nga highway kag ginapatihan madasig ang pagpadalagan sini sang ginamanayho nga tricycle kag ginaaligarman nga yara ini sa idalom sang impluwensya sa makahulubog nga ilimnon, rason nga nagdiretso ini sa isa ka nagaparada nga 14-wheeler nga truck nga kargado sang tubo sa may tuo nga bahin sang dalan. Bangod sini pila sa ulo ana angko ni Peñafel kag gilayon man ini nga gindala sa Hinigaran Medical Clinic para sa nagakaigo nga pagbulong. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Ariyo makabulig sa constipation. Balaw kang constipation na muna siyang Iloilo. Isang taran nga mga diseases. No? Gintingob nga porsa sang pito para sa ikayong law. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining nga pangalagad, pasensyagid sa wayta malabutan na, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life, igasunod na sa dirigilamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa